Ini ang Digicast Negros 10, ang top 10 nga balita sa Negros Island Region, ang amo ni dulong sa inyo. Kagaring aton top story subong nga adlaw, February 4, 2026. Siyam ka mga empleyado sa Bayawan LGU patay sa mahulog ang ilang ginasakyan nga dump truck sa Pilas. PDRRMC kag Negros Occidental Operations Center ginpaidalom na sa red alert bangod sa Bagyo Basyang. 20 ka mga transport workers sa Negros Oriental liwat nga nagpositibo sa paggamit sa illegal nga droga sa ilang confirmatory test. Diversion channel sa reclamation area ginbuksan na hinalauman nga ang pagbaha mapahagan-haga na. At sa Good Vibes, aton bisitahan ang Yuantong Temple na bukas para sa tanan nga luyag magtuon sang meditation, calligraphy pati na Chinese culture. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, Bagyo Basyang, ginapaabot nga mangin isa ka tropical storm. Aton hibaloon ang lakat sang Bagyo upod kay Romeo Subado. Ming? Yes, Barb, no. Hubalin kayo na sang aga may pila na ka mga areas sa Pilipinas ang ginpaidalom sa tropical cyclone wind signal number 1. No? Ginapaabot na mangin maulanon diri sa aton sa Negros sumugod buwas nga adlaw tugtub sa Sabado. Ini nga mga areas nga naka-blue amo ini sila nga mga area nga napaidalom sa tropical cyclone wind signal number 1. As of 4 p.m., ang Bagyo nga Basyang yara sa 655 kilometers sa may east sa Hinatuan, Surigao del Sur. Kami may kabaskugon ini nga 55 kilometers per hour tubtub 70 kilometers per hour. Para ini siya nga nagagiyo ang bagyo, southwestward nga direksyon nagapasulod na siya sa Pilipinas kag may kada sigon nga 15 kilometers per hour, no. Ara siya subong dira nato makitaan kag amat-amat siya nga nagapasulod diri sa Pilipinas. Ginapaabot ka subong nga adlaw posible mangin isa na ka tropical storm, no, ang bagyo nga si Basyang. Gani mas madamo pa nga lugar nga gina-expect naton nga mapaidalo man sa wind signal. Signal number 2 ginapaabot nga pinakamabaskog nga wind warning diri sa Pilipinas kag gina-expect nga malandfall ini sa may eastern Mindanao. No, dira gina-forecast nga mauna nga malandfall ang bagyo sa eastern nga portion sang Mindanao. Tabukon sini ang Visayas. Amat-amat samtang ginatabuk ni Basyang ang Visayas magahuyang inigikan sa isa ka tropical storm, maging isa naman liwat ini ka tropical depression. Pero tandaan, ining bagyo nga si Basyang, hindi mabaskog ang hangin nga dala sini, pero may kabaskugon ang ulan. Gina-expect nga by buwas sa udto, Huwebes, tubto Biyernes, mangin maulanon ining porsyon sang Negros Oriental. No? Ini nga mga yellow areas, yellow rainfall warning, but siligon 50 to 100 millimeters nga ulan. Kag by Friday naman sang udto, pakadto sa Sabado, mangin maulanon ang Negros Occidental. So expect naton diri, Bacolod City, Negros Occidental, mangin maulanon from Friday noon tubtob Sabadong adlaw. Gina-expect na masulod siya sa Negros mga sa Biyernes sang hapon ginapaabot magalabay ining Basyang diri sa may isla sang Negros, no. According pagid sa Pag-asa, palaboton sa gyapon basi may pagkambyo pa sa mga ruta. Una nga ginhambal nga sa dalom sa Southern Negros siya malagalabay ang sentro sa bagyo, pero sa latest naman nga update medyo sa tunga-tunga na siya sang Negros nga matamat siya pasaka ang yasini nga alagyan ang sentro, pero hindi mo silingon nga inilang area ang iguon sa bagyo. Mayara kita sang cone of probability, ini ang kabugusan sini ang pwede madalasa, no, sang sentro sang bagyo. Ganito tutok na kita sa gyapon sa latest nga weather update gikan sa Pag-asa kay whether we like it or not, amo sining lakat sang panahon. Balik sa imo, Barbara. Madamo nga salamat, Romeo Subaldo. Sa number 9, higa-demolish sa Bacolod City Government ang base center kag pila pa ka mga opisina nga kaiping sini nga sakop sang Manokan Country Redevelopment Project. Ginpatag ni Attorney Vanessa Encabo, ang spokesperson sa City Legal Office, sa isa ka media interview nga paagi sa City Engineer's Office ginsugda na ang demolisyon kaangay sang likod nga bahin sang base center. Nadala sa listahan sang iga-demolish among opisina sang CIDG, impounding area sang City Legal Office, Nutrition Center, Tourism Office kag ang pwesto sa mga nagabaligya sa Bulak.
Suno kay Encabo, ginuna na karon ang pagbungkag sang impounding area sa City Legal Office nga nag-umpisa pa sa nagligad nga semana. Target sang LGU matapos ang tanan nga demolisyon antes sa March 31, 2026. Agud dayon ini ma-turnover sa SM Prime Holdings Incorporated bilang kabahin sang redevelopment project. Samtang ginpahayag man niya nga magapatigayon liwat sang ocular inspection kag survey ang City Engineer's Office sini nga semana sa area. Tuyo sini nga mahibaluan kung bala may bahin sang Police Station 1 nga maapektuhan sang demolisyon pati na kung madalaman ang opisina sang COMELEC Bacolod sa proyekto. Going ang demolition. But according to Engineer Leo Ben, ang agreed date of completion of the demolition will be until March 31, 2026. Completed na gid na siya na ma-demolish and ma-turn over na to SM. Sa number 8, bidding para sa 65 million pesos nga renovation sa Mother and Child Unit sang CLMMRH ginasugda na. May plano karon sa pag-expand sang emergency room sang Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Pero hindi ini matigayon kung wala na sang butangan pa sa mga nagasinulod nga pasyente. Gani ginsiling ni Department of Health Undersecretary Mary Ann Maestral nga pagkatapos sang pagkaayos ng ER sang CLMMRH, masunod nga kaayuhon ang Mother and Child Unit sang ospital. Ang pondo yara na sa CLMMRH sunod sa iya kag ang bidding ang ginapatigayon na sa karon. Damlag pa ginsiling ni Maestral nga 65 million pesos ang pondo nga ginpain para sa pagpakaayo sang Mother and Child Unit. Kung mahumana ini nagakasayuran, suno kay Maestral nga may dugang nga 160 beds sa ospital. Ginagamit na natin sa subong and as expected, syempre puno dayon. So, we also have plans to expand. But of course, unahon tagid ang babaw. Hindi ka maka-expand sang ER kung wala kita sang sudlan sa babaw. So, ang sunod naton nga kay Uhon, ang Mother and Child, the building facing Burgos, ang kwartara na sa ila. I believe ginabiding na. I'm not really sure how far they have gone. Pero nahon ta na. Ang sunod ta ang ilang tower. Sa number 7, gin-inagurahan kaina ang Provincial Health Office Supply Chain Management Warehouse nga napahamtang sa Provincial Engineering Motor Pool. Ginsiling ni Governor Eugenio Jose Lacson nga wala labot nga compliance ini sa gina-require sa idalom sang Universal Healthcare Law, kabahin man ini sa nga pagpasiguro sang probinsya sa mga negrusanon nga may nagakaigo kag available ang medical supplies. Sino kay DOH Undersecretary Mary Ann Maestral sa Negros Island Region, ang probinsya pa lamang ang may kasubong nga warehouse kag nalapawan pa sini ang mga gina-require gani sa Department of Health. Importante ang mga warehouse, suno kay Maestral, bangon paagi sini, ma-consolidate sa isa ka lugar ang mga bulong kag ma-store sa santo nga temperature. Matipigan ang mga bulong kag may nagakaigo nga inventory. Assuring our constituents na yung medical supplies is available here sa warehouse naton. In fact, may cold storage na tada for supplies that needs to maintain a certain temperature. So we have a cold storage in this warehouse. It will consolidate. Hindi nga may atuto, may R&D. Sa isa lang ka lugar. Plus, ang control sang temperature kanamit kid. Ang sa prescribed kid na temperature. Kag at least maprotektahan ang mga bulong ka. Consolidate sa isa lang ka lugar. Kag kung makita sang national abing pangabutlay kita para sa ato. Kanami kita buligan.
Sa number 620 ka mga transport workers sa Negros Oriental liwat nga nagpositibo sa paggamit ng iligal nga droga sa ilang nga confirmatory test. May basehan na ang Land Transportation Office sa pagpasaka sang administrative sanctions sa 20 ka transport workers matapos sila ang liwat nga nagpositibo sa confirmatory drug test. Sadtong Enero 29, nagpatigay sa Oplan Harapas ang nagkalain-lain nga ahensya sa gobyerno sa Dumaguete City kundiin ginpaidalom sa surprise drug test ang 193 ka transport workers sa Negros Oriental. Nagpositibo sa paggamit sa droga ang 20 ka mga persona, 14 sa ilang truck drivers, isang truck helper, isa ka jeepney driver, 3 tricycle drivers, kag isa ang e-trike driver. Sunod sa LTO Negros Island Region, gin-validate sang confirmatory findings ang initial screening result kag ini ang ilang mangin basehan sa ipasaka nga penalidad sa idalom sang existing regulations batok sa mga nagpositibo nga transport workers. Magapadaan ang kaangay nga interagency operations agud mapasiguro ang road safety kag mapabilin nga drug-free ang public transport suno pa sa LTO. Sa number 5, ginalagar kawatan sang battery kasalakyan na dakpan sa Bago. Nabalahuba ang pagpangawat sang battery kasalakyan sang mga suspect matapos sila ang namutikan sang pulis pagi sa madasig nga pagpabalo sang force multiplier sa Purok Kalubay, Barangay Sampinit sa Bago City pasado las 4 kainas sang kaagahon. Nakabaton sa reporting isa ka force multiplier nga may mga lalaki nga nagapangawat sang duha ka batteries gikan sa Isuzu Elf drop side truck nga nagapondo sa higad sang highway. Gintawgan nila ka pulis kag gilayon nga nagresponde ang katapos sang Bago City Police Station. Bangod sang panic, ginbilin sa mga suspect ang ilaginkawat nga battery kag naghingagaw palagyo. Naglinag sanay kag isa sa mga suspect ang nadakpan. Nabawi ang mga baterya kag positibo ini nga ginkilala sa tag-iya nga amo ang iya ginkawat nga battery. Gindala nadakpan nga suspect sa Bago Police Station. Sa number 4, isa patay, duha pilason sa pagbungguanay sang duha ka mga motor sa Manapla. Nagbungguanay duha ka nagasugat anay nga motorsiklo sa Barangay Road sa Barangay Chambery sa Banon sa Manapla, kundi isa ka persona patay kag duha ang pilason. Nagtaliwan sa ospital si alias Tino, 60 anyos, nga mo ang driver sang rusi nga motor. Pilason naman ang iya asawa nga si alias Celi, 60 anyos, nga amo ang iya angkas. Samtang nakaangkon sa pilas ang driver sa Suzuki Raider nga si alias Franz, 27 anyos. Pakadto sa Manapla proper si alias Franz, samtang gikan ang mag-asawa sa crossing Solatorio, Barangay Santa Teresa, kag pakadto sa proper sa Barangay Chambery. Nagwa sa traffic investigation sa Manapla PNP nga nagsaylo sa pihak ng linya ang rusi nga motor, rason nga nagabunggo sa nagapadulong nga Suzuki. Sa number 3, diversion channel sa reclamation area ang ginbuksan na. Ginalauman nga pagbaha, mapahagan-hagan na. Martes, ginbuksan na ang diversion channel nga yara sa reclamation area kasunod sang direktiba sang lokal nga panguluhan sang Bacolod. Ginpatuman ini sa pagpanguna ni DPWH Undersecretary nga si Charles Calima upod ang contractor matapos ang alignment meeting nga ginpatigayon kaupod si Bacolod City Mayor Greg Gasataya. Sa mga pagsinapol, ginmanduan ni Calima ang Almana Construction and Development Corporation nga hindi na paghulaton pa o kung padugayon ang pagbukas sang diversion channel. Sunod sa DPWH, ginalauman man nga kuhaon ng mga sheet pile kag sugdan na ang aktwal nga pag-operate sa floodgate agud makailig na ang tubig nga nagatipon sa area.
Ginsiling man sang alkalde makabulig ini sa mas madali nga pagpagwa sang tubig baha labi na sa reclamation area nga permi ginabaha sa kada pagbubo sang mabaskog nga ulan. Hindi masarangan sang local drainage system makadamuon sang tubig nga nagatipon. Dugang pa niya, may plano man ang Bacolod City nga iga-connect gilayon ang mga local drainage system sa diversion channel agud mas mangin epektibo ini sa tion sang pagbinaha. And then nagsugot man sila nga i-allow ang tanan nga mga local drainage nga makasulod sa diversion channel. Sino na mo, Mayor? Ang local drainage sa City. Sa number 2 PDRRMC kag Negros Occidental Operations Center ginpaidalom sa red alert bangod sang bagyo Basyang. Naka-red alert sa karon ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council kag ang Emergency Operations Center para sa bagyo Basyang. Sunod kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, sumugod 5 sini nga hapon ang pagpaidalom sa red alert status kag magapabilin tubtob nga mag-ayo na ang panahon. Ginapaabot nga magadala sang kasubo nga pagbubo sang ulan ang bagyo Basyang sa ulan nga gindala sang shear line sang weekend suno kay Lacson. Gani maayo nga ang tanan maghanda kag magpangaman. Ang Northern Negros ang ginbaha sa pagbubo sang ulan sang weekend kasubong man ang Bacolod City. Biyernes naman ginapaabot ang landfall sang bagyo sa Negros. Sa pagpaidalom sa red alert ang mga cluster sa camp coordination kag camp management, food and non-food items, logistics, search, rescue and retrieval, health, law and order, clearing and civil works, kag education ang gina-activate. Nagalaom ang gobernador nga maghinay ang bagyo pero sa gihapon dapat maghanda ang tanan. Nagapanugyan ang gobernador sa publiko nga mag-aligmat kag mag-monitor sa balita sa panahon kag magsunod sa abiso o kung panugyan sang otoridad. Yara na sa tag sa kaalkalde ang pagmando sang preemptive evacuation suno kay Lacson. I've signed the order for heightened alert, no? Because we are expecting the same kind of rainfall that we expected just last week, no? So we're hoping it will slow down, but it's better to be prepared. May preemptive evacuation din man. That's really the call now of the LGUs. Per experience that we have. Kag sa number 1, siyam ka empleyado sa Bayawan LGU patay sang mahulog ang ila nga ginasakyan nga dump truck sa Pilas. Patay ang siyam ka empleyado sa local government unit sa Bayawan City matapos mahulog ang ila ginasakyan nga dump truck sa Pilas sa bahin sang barangay Kalamtukan, Bayawan sa Negros Oriental pasado 11:00 kainas ang aga. Sunod sa report sa pulis, dead on arrival sa Kalumbuyan Hospital ang siyam ka mga empleyado, nakip na ang driver. Tanan sila, mga lalaki. Base sa investigasyon sa traffic investigator, nagapadulong sa sitio Mansintak sa barangay Kalamtukan ang ginasakyan sa mga empleyado sang ini ang naglapaw kag nahulog sa Pilas. Nagbulit-bulitan sa lakyan, tubtob na kalabot sa suba. Ang dump truck na ginasakyan sa mga government employees ang may karga nga 5 ka container sang krudo. Wala sang survivors sa nasambit nga vehicular incident. Sunod kay Captain Stephen Apolinar, ang spokesperson sang Negros Oriental PNP. We only have based on initial report, sir. So initial report, sir, is yung sinasakyan niya, sir, na overshoot, sir. So nag-overshoot sa, sir. So as to kung gaano kalalim yung nabagsakan nila, sir, is wala pa tayong data nun, sir. Lahat, sir, nung nakasakay na siyam, sir, yun talaga, sir, sila, sir. Walang survivor, sir. Sa 9 dun, sir, dala na yung driver. Yes, sir. Yes, sir. Sir, total wreck yung sir, yung sasakyan nila? Yes, sir. Yes, sir.
Sa Good Vibes, isa ka Buddhist temple sa Bacolod ang bukas para sa tanan, ilabi na sa mga luyag magtuon sa meditation, calligraphy, pati na ang Chinese culture. Isa ini sa mga venues nga pwede bisitahan para sa Chinese New Year. May report si Romeo Subaldo. Permi makitaan kag malabyan ang Yuanthong Temple sa Bacolod. Ini ang temple sa Burgos Street malapit sa Lopez East Center. Bukas ang templo para sa tanan, 8 a.m. to 5 p.m. Wala may ginapili. Pwede ka diri makapaliwaliwa. May parking space sa sulod. Ang idalom sini, dining area. May library, kag may souvenir area. Sa ibabaw, amo ang shrine. Sa mga nagasinulod diri, masindi kaanay sang insenso. Mga muyo, ukon mag-meditate, kag i-offer ang insenso. Sa shrine, makita ang nagkalain-lain nga mga estatwa sang Buddha. Si Venerable Yue amo ang monastic in charge sang FGS Yuanthong Temple. Wala kuno sa may ginapili ang templo. Tanan-tanan, pwede magsulod diri. Kag magpangamuyo o magpaliwaliwa. And you can just walk in anytime. It's not reserved for anyone or not just for Chinese only. It's welcome for everyone because Buddhism is most equally religion. So anyone would like to look at the temple, like to know Chinese culture, especially you want to learn Buddhism. Everyone is welcome, not just for Chinese New Year. Kada Sabado, las 4 sang hapon, naga-meditation sa templo. Ang service kada 1st kag 15th day of the month. Isa ini sa mga mangin venue para sa Chinese New Year. Punon sang Chinese lanterns ang palibot sang temple. May mga booth nga set up, pwede makatuon sang calligraphy diri. Nanari-sari man nga mga pagkaon ang sarang mabakal diri. So you can come over here to try different food. And then we also have a performer that will perform the Chinese dance, doing the singing the Chinese song, but they are Filipino. And also the Buddhism tradition, offer the incense, offer the candle to wish the next year more brighter and also gain wisdom. Sa February 14, mangin bukas na ini para sa Chinese New Year celebration. Sa February 16 sang gabi, ibagting ang bell diri bilang bispera sang New Year. Ang ini nga tuig, Year of the Red Horse, simbolo sang success kung pagtinad. And especially right now is a very specific horse kay it's actually Tsu. Means red horse. Red horse? Yes. So red horse means like in Chinese, diba? Red is more of a success, like a more youth and more ways, no, to achieve your goals like that. So to become more perseverance in life, no? So fire like that. So mo na sa subong sa Chinese, no, ang horse. Every year, si Venerable Master Xing Yan is writing a calligraphy for the Chinese message. So for this year, the Year of the Horse, we have here harmony and coexistence galloping towards success. So we are giving this scroll during Chinese New Year. Every year it differs with the message. We will give you one. Parang siya symbol of success, for success. May mga programa nga ginhanda sa temple nga sarang masaksihan para maintindihan ang Chinese culture. Bisan sino ang welcome diri Chinese New Year man o kun ordinaryong adlaw. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. Kita naga-shoutout sa ating mga live viewers kay Jocelyn Loquero. Maayong hapon, Digicast team. Halong ang tanan sa Bagyo nga manug-abot. Dapat gid kita maghalong tanan ang reminder ni Gov, mamati sa advice ng authority. And of course, maghanda kita kag magpangamuyo. Kay Miss Marvy Cipriano Aquino, good afternoon, Digicast Negros. Miss Jessery Garucha Hevero, maayong hapon, Ma'am Barbara. Happy Wednesday. Always watching from Sarait. Si Ma'am, permigini si Ma'am. Please shout out kay Maxine and Cotton. Hi, Maxine and Cotton. Salamat, Gid. And kay George Pineda Gaspe.
Maayong hapon, Ma'am Barbara, watching lang di live sa Barangay Tangub, Subong, while ga-duty Subong sa Tinapay Express. Ay, si Sir ga-advertise gid, sige nga, kinobrahan. Bakery, gusto mo magbakal? Ginagda niya ko. Ari lang kami sa Tubang sang Barangay Hall. Sige, sir, kung may tiyempo ko, kung makalabay da. Kagamoya to ang top 10 stories of the day, tubtubwas. Ako si Barbara Mijares. Maayong hapon.